pa sang una mapuslano na ang katsa. Sa mga lapsag, inyang ginihimo nga lampin. Nagaserbe man ini nga punda sang ulunan. Apang sa oton, inyang gin-level up pagid sang lamharon nga negosyante nga si Maria Patricia Flores Ucuntati. Isa ka estudyante, siya ang nagdisenyo sa mga panapton, bags, kalo, kag iban pa, gamit ang katsa. Ang iyang mga obra naging popular na sa iyang mga customer. Nakahatag pa sang trabaho sa iyang mga kasimanwa sa tunga sang ginapangatubang nga pandemya. Magluwas sa mga kinaandan nga tela, ano ba lang yara sa katsa nga iniyang iya napilian? Mga kapuso, makaupod ta sa bunga-agang isa ka estudyante at the same time negosyante sang mga ready-to-wear kag iban pang mga produkto sa Oton, Iloilo nga ginagamit ang material nga katsa. Si Maria Patricia Flores. Good morning, Ma'am Pati, kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Sir John. Good morning, mga kapuso. Ma'am, kasano ka nagsugod sa imo negosyo nga pagtahi sang katsa kag nga napinsaran mo nga ini ang gamiton bilang material? Bali, last year when the pandemic started, the unemployment rates in Iloilo City went up. So as a social entrepreneur, I wanted to help those nga mga na kuan ubra, especially mga fellow og tunganons ko. So from there, I started, nagpangita ako sa mga sastre, kay damo-damo di mga skillful sastre samon sa Oton. So from there, nag-start kami producing face mask. Ang amon nga first gid nga product isang face mask, kay pandemic staple siya. Tapos nag-start kami use ang katsa gid mga last week of October. Nag-inspire ni sa akon maggamit sang katsa or flour sack. Na-inspire ako sa isa ka local shop based sa Palawan. Magluwas, ma'am, sa mga ready-to-wear nga panapton, ano pagid ang designs nga ginaobra mo gamit ang katsa? Mayara kami mga bags, mayara kami face mask, mayara kami bottle holder, tapos mayara kami mga kalo. Mga amon gid bestseller man ang kalo. Grabe, madamo gali sang pwede gamitan ang katsa. Ma'am, sa diin ka nagakuha sang imo nga supply sa nga katsa? Actually, gapa kami sa mga local bakeries. Ma'am, kadami gali sang imo mga produkto. Paano naman napagbaton sang imo customer sa mga ginabaligya mo nga katsa? Damo naluyag sang paggamit sang katsa, kay it is fashionable at the same time sustainable siya. Unique pa ni siya kay, di ba, mga Pinoy, mga lola, kag lolo natin sa una, nagagamit sila kuno sa una sang katsa, sang bata sila. Yung mga customers ko, mga clients, nahambal sila nga nasadihan sila makita ang akong products kay dogabalik ila childhood. So muna nga gabakal na sila sa akin. Siyempre, ma'am, makapoy man ang pag-obra sini sa mga nagkalain-lain mo nga designs. Pila man ang presyo sini? Ari, may hari ko di subong. Muna siyang bestseller kung sa amon nga clothing. Muna siyang polo, kag may shorts siya nga partner. So, kung set ni siya, 599, pero kung each lang ang shorts, 350, tapos ang polo is only 450. Tapos may face mask subong, 80 lang siya. Tapos, ang ari, pag gida ka mo bestseller, amo ni siya ang bucket hat. Kung nga bestseller subong, kay tukad summer, tapos gid siya sa aton nga Philippine weather. Damo gid may tagi 350 ni siya ang amon nga bucket hat. Oh, that's interesting to hear, ma'am. So nakita ta sa mga disenyo mo nga daw ka-elegante man tulukon sang mga pagkabutang nga human sa katsa. Paano mo ini ginahimo? Nag-adapt kita sa modern nga mga design. Subong kung ano ang in sa mga tao, kung ano ang trend. Siyempre, nagasunod. Kag siyempre, mo ko inspiration sa mga nami, nga mga design, sa mga artists. I make these types that I would personally wear. Kidaan mas nami, di ba, if ang owner mismo naga-patronize ng iya products. So, hindi kita ko magpaligya sa mga gamit na hindi ko man magustuhan. Wow, ma'am, that's very inspiring. Lastly, ang imong obrang nagapakita sang creativity kag pagkaway sa subong nga may pandemya. Ano naman ang imong mensahe sa iban nga gusto man makahimo sang unique kag mapuslanon nga buluhaton samtang padayon ining krisis nga aton ginaatubang? Di mo na, ang one advice ko lang is, negosyo ka mo sang inyo hilig, inyo hobby. Kaya you have to love what you do. Kaya daan, kung nabilitan lang mo sobra nyo, do kalaw ay man, di ba? Do hindi mo ma-appreciate ang imo nga ginaobra. Tapos if passionate ka sa imo ginaobra, you get to create things.
that creativity was from my imagination. Tungkol na namin, kasi nga akong ginubra, I was passionate about it. So I get to create things nga different, nga daw ga set aside just sa iban. So muna, you have to be passionate of what you do, kay eventually things will come out great. Wow ka nami, gid nga mensahe para sa mga aspiring entrepreneurs. Ma'am Patty, madamo gid nga salamat sa time nga ginhatag mo sa amon diri sa GMA Regional TV Early Edition. Sa liwat, good morning. Good morning. Duga nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.